Formal nga ginpasakaan sa Criminal Complaints Office of the City Prosecutor ang Chief of Staff ni Mayor Aiza Treñas nga si Mr. Jonas Velosilio. Ini may kang tanan sa ginapahayag pagpanakit sini gamit ang uluyatan sang silhig sa mga pamatanon sa Barangay Maria Cristina Haro, Iloilo City sang Mayo 17. Sa interview sang Bomboradyo kay Attorney Daniel Nasoncayo Robles, ang legal counsel ni alias Julia, niya ginpahayag nga nagpadulong na kahapon nga adlaw si alias Julia sa Office of the City Prosecutor agud nga mag-file sang complaint nga slight physical injury kag unjust vexation batok kay Velosilio. Sunod kay Robles, maghulat na lang sila sang resolusyon sang fiscal batok sa ilagin pasaka nga reklamo. Pahig pa sila nga may ara man sa oportunidad si Velosilio sa pagsabat sa ilang reklamo. Ginklaro man sang abogado sang complainant nga hindi gidini magpasetol rason nga naglabot na sa pag-file sang formal nga panumbungon batok sa ginareklamo nga Chief of Staff sang alkalde. Sa madumduman nga nagluntad ang ginaaligan pagpanakit ni Velosilio sa mga tagreklamo pasado las 3 ang kaagahon sa Mayo 17 kung sa diin ginaligan nga hinali na lang nga ginsinggitan sang ginareklamo ang mga pamatanon antes ginpanghampak ang mga ini. Nagaagom sang pila si alias Julia kag mga lagom sa nagkalain-laing nga parte sang lawas sini kag naglailang pamatsag matapos ang insidente. Nakapasaka na si complainant sang iya reklamo sa Office of the City Prosecutor sa may Hall of Justice. And ang gimpasaka niya nga reklamo is slight physical injuries under Article 266 of the Revised Penal Code kag unjust vexation under Article 287 Paragraph 2 of the Revised Penal Code. So matabo diri is mahulat na lang kami sang resolusyon ni Fiscal batok sa amon gimpasaka nga complaint. Pero before na makalabot sa resolution, itagaan man ni fiscal oportunidad si respondent, si Mr. Velosilio, sang oportunidad nga magsabat man sa gimpasaka nga reklamo ni complainant against sa iya. So si complainant, nagpahibutyag man siya nga hindi gid siya willing magpasettle. Amo na nga sa barangay conciliation proceedings, wala gid sila naka-reach into any form of settlement. Amo na nga nakalabot na kita diri sa pagpasaka sang kaso against sa kay Mr. Velosilio. Ang kapaing pahayag ni Attorney Daniel Nasoncayo Robles.